sa balita sa hinampang. Balantayan lasot sa subong nga aga ang Game 1 sa New York Knicks batok sa Cleveland Cavaliers sa Eastern Conference Finals. Patagay na ng hampang sa Madison Square Garden sa New York City. Matandaan nga ginsweep ang third-seeded ng Knicks ang Philadelphia 76ers sa semifinals. Kag nadagan Manilang 7 kasunod-sunod nga hampang sa 2026 sa NBA playoffs. Ang fourth-seeded naman nga Cleveland among nagluto sa top seeds nga Detroit Pistons sa series decider antes ini nakaabante sa Eastern Conference Finals sa labing unang nga tion halin sa 2018. Ini man ang unang nga conference finals ng Cavaliers nga hindi nila kaupod si LeBron James nga sumong yara na sa Los Angeles Lakers. Sa piyang kabahin, gutuman ng Knicks. Ilibinang nga wala sila nakaagi sa pag-abante sa NBA Finals halin sa 1999 kag wala nakadaog sang kampeonato halin sa 1973.